Ari kami dire gali subong sa Banwa kung diin wala gid space ang parkingan kay puno-puno kay Huwebes subong adlaw kay mangukay-ukay ang mga tawo. May ari man tig 5 ka piso og presyo, may pulo ka piso. Ang 5 ka piso nga presyo amo nang amon nga ginalagas. Mangutan kami anay, mangutan-utan kami, nga bakal kami utan kun may tig pulo-pulo pa kay wala gid kami sang kwarta mga lodi. May buang. Ito, diretso. Kadto sa liko. Oh. Sandiya. Pabakal ta dayon headband pink kay nga akong bangs daw iya nagid sing kanding. Ba. Mga lodi dili lang mga lodi ha kay mabakal ka sa mga lamansi. Di lang kadamo man ta ko lamansi nga proksyon.